Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sa bumabatian nyo man kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Dalan sa barangay 39 sa Bacolod, temporaryo wagin pasiradaan bangod sa chemical spill. No booster shot, no entry. Ginapatuman sa City Hall buildings sa Carlota City. Original copy sa multilateral contract sa tunga sa Bacolod kag AstraZeneca Pharmaceuticals ginapangita sa Benitez administration. Agrarian Reform Beneficiary Leader ginpatay sa Victoria City. Kag sa Good Vibes, mga istorya sa pagtinad sa kabuhi sa pagsagod sa Carabao. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, antes pa man nagsugod o nga administrasyon, may masobra na sa 12,000 ka mga benepisyaryo sang 4Ps ang nakakasang Department of Social Welfare and Development Region 6 sa listahan sini. Sa datos ng DSWD Region 6 as of June 22 sa Negros Occidental, ilakip na ang Bacolod City, 4,515 na ang na-delist o kung ang nakakasa listahan. Sa bilog naman ng Region 6, 12,949 ang na-delist suno kay May Rago Castillo, ang spokesperson sa DSWD Region 6. Pathag ni Rago Castillo ang pagkakasalistahan ng kabahin sang sistema nila bahin sa monitoring sa mga 4Ps beneficiaries. Una nga basehan ang mga kunwala na ini sila sa kabataan nga below 18 years old kag kunalabot na nila ang level of self-sufficiency. Inaayhan nakakita na sila sa trabaho o kung may estable nga income na. Suno kay Rago Castillo, maid-id nga ginapatuman ng cleansing sang listahan karon angot man sa mandato ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Gani magasaka pa ang damlag kadamuon sang 4Ps beneficiaries nga nakakasalistahan suno sa iya. Ang possible na mag-down because ongoing pa ang cleansing ng 4Ps. The figure only as of June, ang 4,949 with the current mandate ng DSWD Secretary Erwin Tulfo. 2040, so 60 pa. Sa number 9, Cold Room Coordinator nagsiling ang tanan nga bakuna nga nabaton sa syudad ang nagamit kag wala sa may nag-expire nga bakuna sa cold storage facility. Sa Audit Observation Memorandum sa COA Regional Satellite Audit Office na talupangdan nga may masobra sa 14 million pesos nga balor sa mga ginbakal kag nabaton nga bakuna sa Bacolod City ang nag-expire sa cold storage facility sa Marso 4. Narakip sa 27,298 doses nga nag-expire ang 22,060 doses sang AstraZeneca vaccines nga ginbakal sang local government unit. Sa sulat nga ginpadala ni Pauline Sustento, Cold Room Coordinator, nga ginpatag nga nag-grant sa extension for emergency use authorization ang Food and Drug Administration para sa AstraZeneca vaccines kag initanan ang nagamit kag nabakuna na. May 140 vials man ka Moderna vaccines nga nag-expire sang Enero. Sunod sa kay sustento, ang mga ini ang halin sa Provincial Health Office nga ginbaton lang sa syudad agud mabuligan ang Department of Health Region 6 kag PHO sa pag-dispose sang mga bakuna. Gidugang man ni sustento nga nagapabilin nga wala sang nag-expire nga supply sa bakuna sa cold storage facility sang Bacolod. Sa number 8, dagsa man ang nagapila para sa SK kag Barangay Voters Registration sa Bacolod City, malaba man ang pila sa mga banwa kag syudad nga mga COMELEC offices. Yara na karon nagapatuman sang satellite registration sa mall ang COMELEC Bacolod. Aguto mas madamo pagid ang pwede nila nga ma-accommodate.
Nagalabot sa 550 ka persona ang ma-accommodate nila sa isa ka adlaw. Pero suno kay Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Trinio Canya nga amo man sa karon ng OIC Provincial Election Supervisor naga-operate man sa maximum capacity ang mga election offices sa Guasang Bacolod. Pathag niya basta barangay elections madamo gid man ang nagaparehistro. Sa July 12 sining report ilakip na ang Bacolod City 16,256 ang tigayo nag-apply sa voters registration. Sa Agosto 1 natala ng Election Registration Board hearing kalabanan sa mga nagaparehistro karon mga nagapang-edaron 15 tubtub 19 anyos. Tungod nga barangay nga eleksyon, so in-anticipate na gid man naton basta barangay nga eleksyon, damo gid man ang nagaparehistro. Plus wala na pud sinami SK pagit kita nga registration na. Sa subong ang bulk sa aton nga registrants naton ara sa age 15 to 19 years old. Normally basta mga towards the end sa aton nga registration period, nagadamo pagit ang gusto nga nagahingagaw para magparehistro. Sa number 7, sa Banwa sa Isabela, kolektor sa isa ka lending firm, gin-hold up sang riding in tandem. Gin-hold up sang kahapon sa ang isa ka kolektor sang lending firm samtang nagapanukot sa barangay Kamang-Kamang sa Banwa sang Isabela. Sunod sa Isabela PNP, ginbalabagan sang duha ka mga persona nga sakay sa motorsiklo ang biktima samtang nagapanukot ini sang utang sa isa ka mga kliyente. Gintutukan ini sang armas nga ginkuha ang iyang kwarta nga 20,000 pesos. Parayon pa nga ginakilala sang PNP ang mga sospek. Sa number 6, sa Victoria City, agrarian reform beneficiary nga leader ang gintiro patay. Patay ang 40 anyos nga lalaki matapos ini ginluthang kahapon sang iyaman nga upod sa highway sakop sa nga Barangay 5 sa Victoria City. Ang biktima mo si Roldan Berito nga leader sang agrarian reform beneficiaries. Sandig sa investigasyon sang PNP, papauli ang biktima sakay sa motor upod sang duha ka mga lalaki nga iya kaupod. Sang nagpanaog na sa motor, gilayon lang siya suno sa pulis nga gintiro sang isa ka angkas. Kagilayon man sila nga nagpalagyo. Dead on arrival sa ospital si Berito. Ginahibalo pa karon sa PNP nga identity sang iyang mga kaupod kag kun ano ang motibo sa pagpatay sa iya. Sa number 5, Bacolod City, gintay og sang linog kay nasang kaagahon. 3.2 magnitude nga linog ang nagtayog sa Bacolod City las 2:12 kainas ang kaagahon. Sa report sang FIVOX, tectonic ang linog nga ang epicenter yara mismo sa Bacolod City. May mga netizens nga nakabugtaw kay nakabatsag sang pagtayog. Wala naman sa may report nga nasamaran o kung nahalitan sa natabo nga linog. Sa number 4, record high sa karon ng dengue cases sa Western Visayas nga naglabot na sa 5,000 level mark. Sa datos ng Department of Health, 31 naman ang na-record nga napatay bangod sa dengue sa rehiyon. Iniisa ginpagwa nga report humalin Enero tubtub Hulyo 2 o kunang panugod sang third quarter. Sa June 26 to July 2 nga datos, 574 ang bag-o na report nga dengue cases kag sa kabilugan 5,057 na ang dengue cases sa rehiyon. Ang Negros Occidental ang nagapanguna nga may 185 cases. Nagasunod naman ang Antique nga may 178 kag Iloilo Province nga may 114 cases. 21 naman ang new cases sa Bacolod City. Sa mga period, 7 ang bag-o nga report nga dengue-related deaths. Sa number 3, original copy sa multilateral contract sa tunga sang LGU sa Bacolod kag AstraZeneca Pharmaceuticals kag iban pa mga ahensya sang gobyerno ang ginapangita sa karon sang Benitez administration. May report si Nico Delfin. Ginsiling ni Attorney Lizander Dilag, spokesperson ni Mayor Albi Benitez, nga handa ang administrasyon nga tindugan
ang mga financial obligation o kon mga utang nga dapat bayaran sang syudad. Gani ilang nga ginapangita karon ng original copy sang multilateral agreement sa tunga sang Bacolod City Government upod sa AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated, National Task Force Against COVID-19 kag Department of Health. Ini may angot sa nabilin nga masobra 434,000 ka doses ang bakuna nga gin-advance purchase ang Leonardia administration sang 2021. 334,000 doses ang nag-expire na sang Marso sa DOH Central Office, kag kapin sa 100,000 doses ang maga-expire naman sa madason nga sinimana. Ang City Legal Office ang maga-review kag maga-validate sang kontrata antes pa man desisyonan sang Benitez administration ang pagbayad sang 98 million pesos nga ginasukot sang AstraZeneca para sa mga bakuna. To pay or not to pay? That is the question. This is about the strange case of the missing contract between AstraZeneca and the city of Bacolod. As the city is being asked to pay in the amount of 98 million, somewhere 98 million, on the basis of a supposed obligation, where the original contract of such obligation cannot be found or cannot be seen. What is presented to us is merely a draft. So that is where the controversy lies. Si Benitez ang damlag pa nagsiling nga hindi siya magbayad para sa mga nag-expire na nga bakuna nga wala man ma-deliver sa syudad kag nag-expire lang sa Central Office ng Department of Health. May 650,000 doses ang ginbakal sang syudad sa AstraZeneca. 216,000 ang na-deliver kag napang bakuna na. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 2, no booster shot, no entry ginapatuman sa karon sa City Hall building sa La Carlota City. Kung wala ka booster shot sa bakuna kontra COVID-19, hindi ka pwede makasulod sa City Hall building sang La Carlota. May mga signage mismo sa entrance ng City Hall nga nagapahanumdum sa mga pumuluyo nga kinahanglan anay nila magpa-booster shot. Sino kaya Mayor Rex Halandoon, isa ini sa mga rason kung nga ang La Carlota City ang nagapanguno sa mga LGU nga may pinakamataas nga vaccination rate sa Negros Occidental. Dugang pa sang alkalde, nangin issue ini nga ginhaboy sa iya sa nagligad nga piniliay nga istrikto sa iya kung bakuna ang paghahambalan. Plano pagid sang alkalde nga i-require ang tanan nga mga estudyante kag manunudlo nga mangin kabahin sang face-to-face classes. Ang kutob sa wala makakumpleto sa bakuna, hindi makaupod sa face-to-face classes. Patag niya, initanan ang iya nga ginahimo para proteksyonan ang iya komunidad. Kung kalabanan sa mga pumuluyo sa ila syudad, bakunado na kag may booster dose, amat-amat na sila makabalik sa normal nga panggawi. Tanan niya, as masulod sa City Hall, dapat naka-booster. Bisan sino ka, hindi ka kasunod sa opisina ko, ngayo ka bulig, or mga kwan ka, kung wala ka boosters. Hindi ka pirma kontrata, hindi ka ka-transact sa kwan, kung wala ka booster doses. Si face-to-face, asa ka face-to-face naman niya, dapat kumpleto bakuna. Kompleto, may pa boosters. Wala pa boosters. Wala pa boosters. Kaya encourage ko pa lang ang boosters. No? Kag sa namin uno sa mga balita, subong nga adlaw. Dalan sa Barangay 39 sa Bacolod City, temporary wagin siradaan bangod sa chemical spill. Kahapon pa nakapanimaho sang malain nga baho ang pila ka mga residente sa Barangay 39 gikan sa isa ka private lot nga malapit lang sa opisina sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Gani kay na, temporary wagin pasiradaan ang dalan kasunod sang ginpatuman nga ocular inspection sa lugar sang katapos ang Disaster Risk Reduction Management Office, City Health Office, BFP kag PNP, upod sa Councilor Pausi kag Secretary to the Mayor nga si Attorney Joseph Carol Chu. Sa sulod sang private lot, nakita nila ang pila ka mga container sa hazardous chemical. Nagkuha man sila sa mga samples para sa laboratory testing sa Negros Prawn Cooperative. Marason man nga nag-apply sila sang apog kag sawdust para mapahagan-hagan ang baho gikan sa chemical spill sa sulod sa pribado nga compound. Giliyon man nila nga ginbuksan ang dalan matapos nga gipatuman ang inspeksyon. Tapos, doon, kung sa hangin lang ang magkakit silong. May ano da kuno aw? Ano na da? Sa muna ko nung iraw sa damo. Ah.
Sa Good Vibes, may isa ka Iloy sa Cadiz City nga nagasagod sang 8 ka mga karabaw. Karon 22 na. Nagaganar siya paagi sa ilang nga gatas. Ang iyang istorya sa report ni Romeo Subaldo. Si Corazon Badi ang kilala na sad bilang outstanding farmer bangod sa iya nga pagproduce ang gatas gikan sa karabaw. Pinaagi sa Sustainable Livelihood Program ng DSWD, ginpasagod sa iya ang 8 tanan ka mga karabaw sang 2017. Bisan taga Cadiz, nagapadulong siya sa Department of Agriculture Carabao Center sa Barangay La Granja sa La Carlota City para mag-training. Ang iya anak, nag-training man bilang artificial insemination technician para mapadasig ang pagdamo sang karabaw. Halin sa 8, subong may 22 na siya ka mga karabaw. 3 diri ginagatasan na. Sa kada adlaw, makaproduce sila sang 9 ka litro sang gatas nga ginabakal sa kay Corazon sa 90 pesos kada litro. Iniyahan ko kung paano ko makapadako. Tapos nag-communicate ko sa PCC, sa bulig sa PCC, nag-ano na po ni subong ka dako. Bali ang akon mga membro nagabulig man sa akon nga kung paano nakon mapatinad. Nag-ano ko sa PCC kung paano ko makagatas. Sili niya wala problema kay masupport sila sa mga bulong labi na din sa pag-iay. Raw milk ang ginabakal sa iya sa mga kaiping ng mga LGU. Bangod sa pagbaliga sa gatas sa karabaw, may duha na siya ka mga napatapos sa kolehiyo ng mga kabataan. Si George Iliana naman, sang Tanhay Negros Oriental, ang nagsugod sa 40 ka mga babae nga karabaw kang isa ka lalaki. Amat-amat niya ini nga ginpadamo kag gingatasan. Ginbuligan siya sang PCC nga makasupply sang gatas sa DepEd. Sang 2021, nag-gross sale siya sang masobra sa 11 milyones pesos sa gatas sang karabaw. May kontrata sila sa DepEd na mag-supply ng milk para sa school-based milk feeding program ng DepEd. Ngayon, nagpatuloy ang ating pag-deliver ng gatas sa DepEd, sa pagtapos ng taong 2021, nakapagtala tayo ng gross sales sa gatas na mga higit 11 milyon. Ang kwarta ang ginamat-amat niya patindog sa mga structure para istaran sang karabaw kag processing plant sang Carabaw's milk. Ini ang luyag matabo sang PCC nga mas madamo pagid ang makabenepisyo sa mga karabaw. Sunod sa kay Eva Rom, Center Director sang DAPCC sa La Granja, ang Negros Occidental ang ikaduha nga probinsya sa Pilipinas nga may pinakamadamo nga karabaw kag dako ang potensyal sa probinsya nga mag-produce man sang dako nga volume sang gatas. Handa ang PCC nga magbulig sa mga manug karabaw. Ang programa sa PCC para makalambo ang pagkalabawan diri, ara gid kami permit. Anytime pwede ka mo mag-request para mapaiay ang mga kalabaw sa mga farmers. Pag nilaraman kami bull entrustment program na ipang-entrust naman sa farmers ng mga lugar na hindi na makalabot sa AI technicians. Pero dapat man kuno tandaan sa tanan, ang pagsagod sa karabaw hindi basta-basta. Dapat may commitment ka nga tutukan ini. Pagpamulo sa buong gina-promote sa aton nga Philippine Carabao Center nga tani mas madamo pagid sa mga farmers na magsagod sang karabaw. Pambansang ano galing karabaw may. Pambansang sapat. Oo, Ming, no? Kadasun ka mahal ba sa karabaw? I mean, ang investment mo bala, pero kung amo ng trust, may opportunity na nga magganami. Pag sa tuwab ka negosyante from sila, si Rina Gamboa, ang gata sa karabaw, ginimo yung ice cream. Grabe ang demand for ice cream na karabaw sa milk. Kay laing ko rin sabon. Snap niya. Kaamo itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga balita. Pero dapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negros Sun. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.